Mayong hapon, Negros. Ining DigiCast Negros 10. Ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa Negros ang amon igadulong sa inyo. Update nyo kami live via Facebook kag sa amon nga YouTube channel. Kag karon sara naman kami mabatian sa radio station nga FMR Bacolod 91.1. Kag yari na top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Hakutay isang basura sa Bacolod apektado bangod sang pagbaha. Victoria's Milling Company padayon nga magagaling sang tubo sa piyak sa natabo nga sunog. Apat ka mga suspect sa pagpanglabo sa mag-utod sa Binalbagan nadakpan na. Siyudad sa Bacolod magadeklarar sang state of calamity tugas ang pagbaha. Kag kilala nga negosyante nga si Olivia Yanson o kun Mami Love gin-confer bilang Doctor of Philosophy in Business Management honoris causa sang universidad. Initanan sa DigiCast Negros 10. Sa number 10, bagyo nga yara sa guwas ng Philippine Area of Responsibility ang nagakusog samtang nagapalapit sa pungsod. Samtang bagyo nga Goring ang ginapaabot nga magagwa na sa PAR sa Huwebes. As of 10 a.m., ang tropical storm nga may international name nga Haikui ang yara pa sa guwasang Philippine Area of Responsibility ang yara na sa 1,465 km east sa extreme northern Luzon nga may kabaskugon nga 110 km per hour kag pagmadlos nga 135 km per hour. Ginapaabot nga magasulod ini sa Philippine Area of Responsibility subong nga hapon. Pagsulod sa PAR, pagkatawgon ini nga Bagyo Hana kag magatener sa sulod sang PAR tubtob Biyernes nga adlaw. Sa Biyernes man mabatyagan ang peak ni Hana nga magadalas ang pag-ulan sa sulod sang 5 ka adlaw. Ginalantaw nga wala ini sang direkta nga epekto sa pungsod pero pabaskugon naman sini ang southwest monsoon o kon ang hangin habagat gani sumugod buwas o kon Huwebes padayon nga maka-eksperyensya sang monsoon rain sa Western Visayas. Samtang as of 10 a.m. ang matas ng Bagyo Goring ara na sa 240 km tugi Garao City, Cagayan. May kabaskugon ini sa gihapon nga 155 km per hour kag pagmadlos nga 190 km per hour. May mga area sa gihapon sa Northern Luzon nga napaidalom sa Tropical Cyclone Wind Signal number 2 kag 1. Ang southwest monsoon nga ginpabaskog ni Goring nagadala sang monsoon rain sa Central Luzon, Southern Luzon kag Visayas nga mo naman ang nagadala subong sang ulan diri sa Negros. Buwas nga adlaw ginapaabot nga magagwa na sa PAR si Goring. Ginapaabot sang pag-asa nga magapadayo na maulanon nga panahon sa bilog nga simana. Sa number 9, hakutay isang basura sa Bacolod apektado bangod nagaawas ang tubig sa Taytay nga ginaagyan pakadto sa landfill. Apektado sa karon ng operasyon sa paghakot sang basura sang IPM-CDC sa Bacolod bangod sang pagbubo sang ulan humalin pa sang Lunes nga adlaw. Inibase man sa announcement sang Bacolod City PIO. Suno kay Maria Fe Trespuentes, officer in charge sang Department of Public Services, nag-awa sang tubig sa Taytay nga ginaagyan sang dump truck padulong sa sanitary landfill sa Barangay Felisa bangod sang pagbaha. Dugang pa niya, kalabanan sa mga driver kag mga naghakot sang basura sang IPM-CDC ang wala man gani naka-duty bangod apektado man sang pagbaha. Sumugod sang kahapon may special operation ng IPM-CDC kag 12 kadalagko nga mga trucking ang nagakuha na sang basura sa mga main road nga ginakabig mga critical areas. Nagapanawagan ng DPS sa publiko nga likawan ana yung pagpagwa sang basura kung nagabubo ang ulan bangod ginaanod ini sang baha. Sa number 8, ginakabig high-value individual na dakpan sa bypass operation sang kapulisan sa syudad sang Kabangkalan. Arestado sa ginpatigay nga drug bust operation sa Kabangkalan Component City Police Station ang duha ka mga persona kahapon nga adlaw sa isa ka pension house sa Barangay 3 sa Kabangkalan City. Ang mga suspect ang ginkilala nga Sunday Mark Anthony Peñaranda nga ginakabig high-value individual. Nadakpan man si Christian J. Sales nga isa man sa ginakabig nga HBI. Sa impormasyon nga nakalabot sa Kabangkalan City Police Station, nakuha sa paginakop sa mga nagkaladakpan ang 15 tanan ka mga plastic sachet sa ginasuspetsuan shabu, kag 3 ka mga improvised nga glass toother, kag 5 ka mga 100 peso bill, kalakip na diri ang buy-bus money. Ginabulubanta nagabugat sa 12 grams sa ginapatian shabu nga may standard drug price nga 81,600 pesos.
ang mga sospek ang pasakaan sa kaso angot sa pagsupak sa Republic Act 9165. Sa number 7, apat sa lima ka mga sospek nga nagpanglabo kag nagbuno sa mag-utod sa banwa sang Binalbagan nadakpan na. Yara na sa custody sa kapulisan ng apat sa lima ka mga suspitsado nga responsable sa paglabo sa mag-utod sa Barangay San Vicente sa banwa sang Binalbagan sa Agosto 27. Kabayan sa mga nadakpan, amo Sanday Alexander de la Peña, Jerry Cabayaw, Artemio Balenas, kag Roberto Menjola. Gilunsay mga residente sang sitio Streamline sa Barangay 5 Isabela. Ang lima ang ginatudlo naglabo kag nagpatay kay Jomare Hitunso, 40 anyos, kag naglabo man sa Mangod Sini nga si Ernesto Hitunso nga nag-angkon man sa mga pilas sa lawas. Sa pagpangusisa sang Binalbagan PNP, nagsinuyaay ang magtimbang nga bahin samtang yara sa ilimnan, tubto maging lagas sa ginatake sa mga sospek ang manugpauli na nga mag-utod. Si De La Peña ang isa sa mga una nga nadakpan sang kapulisan sang mga aksidente ini sa motorsiklo sa iya pagpalagyo. Ang mga nadakpan nga sospek ang ginpasakaan na sang kaso nga homicide kag frustrated homicide, pati nang ila nakapalagyo nga kaupod nga si alias Junjun. Sa number 6, Victoria's Milling Company magapadayon sa paggaling sang tubo sa piyakman sa nagluntad nga sunog sa ilang nga warehouse. Nagsugod ng Victoria's Milling Company sa pagbaton sang tubo nga ipagaling sila sentral sumugod subo nga adlaw. Ginpasiguro ni VMC President Linley Reterado sa mga planters nga magasugod ini sa pag-operate sa piyak sa nagluntad nga sunog sang Domingo. Ang desisyon sang sentral sa paggaling ang ilan naman napalabot kay Sugar Regulatory Administrator Pablo Luis Ascona nga nagbisita sa VMC sadtong Lunes ang aga agud malantaw ang sitwasyon sang sentral. Sa inisyal nga report, ginlamon sang kalayo ang klinik, pati na ang instrumentation office kag ang atop sang warehouse sang sentral. Ginpasiguro sang management nga mahimo sila magpadayon sang galing bangod nagapatigayon na sang clean up sa lugar nga nasunog agud indi magutok sa tion nga magsugod naman ang galing. Ginpasalamatan naman sang VMC ang mga bombero sa madasig nga pagresponder kag sang bulig nanday Victoria City Mayor Javi Benitez kag 3rd District Representative Kiko Benitez kag sa iban pa nga mga local officials. Sa number 5, hindi naluyag sang pamunuan sang Seneco nga padayunon ang duha ka adlaw nga nabilin sa plebisito para sa joint venture agreement upod sa Prime Electric. Nagpadala na sang sulat si Acting General Manager Attorney Arnel Lapore sa pamunuan sa National Electrification Administration agod i-cancel ang Setyembre 2 kag 3 nga adlaw sang plebisito para sa joint venture agreement upod sa Prime Electric Holdings Incorporated. Suno kay Lapore, hindi na ma-overturn ang resulta sang 6 ka adlaw nga plebisito kundi inalapawan na ang yes votes nga kinahanglan para maaprobahan ang kasugtanan. Nagapati si Lapore nga mas kinahanglanon ng mga classroom nga paggagamiton sa plebisito para sa pagbukas sang klase. Dugangan pa nga ginagamit man ng mga eskwelahan sa karon bilang mga evacuation centers para sa mga nalitan sang baha, ilabi na sa Bacolod City. Sa number 4, 5 ka mga aspirants para sa Sangguniang Kabataan elections ang gin-turn down sa COMELEC Bacolod bangod overage. 5 tanan ka mga nag-file sang Certificate of Candidacy para sa SK elections sumalin sang Lunes, ginbaton sang Commission on Elections Bacolod. Suno kay COMELEC Bacolod Election Officer Attorney Katrina Trinio Canya, kalabanan sa ilang mga overage. Pila sa ila gikan sa Barangay 11, Barangay 5 kag Barangay 20. May araman sa mga kandidato nga himata sing incumbent barangay Kagawad. Sandig sa SK Reform Act, ginadumilian ang second degree consanguinity para sa mga magapapili sa SK elections. Liwat man nga nagpahanumdum si Kanya sa mag-file sa ila COC para sa SK elections nga dapat hindi sila maglapaw sa edad nga 24 anyos o kung nubo sa 18 anyos sa adlaw sang piniliay. Magapadayon ng filing sang COC sa Robinson's Place, Bacolod sa Setyembre 2. Gani ginalauman sa pamunuan sang COMELEC nga mapaiway ang pagdagsa sa mag-file sa deadline. Sa karon, nagalabot na sa masobra 800 ang naka-file sa ila COC para sa barangay kag SK elections. Kompleto lang nga COC and mas early mas maayo kay para hindi natin kapabalik-balik. Notaryado, may
may documentary stamps, may passport size nga ID nga klaro. Yung kaisa ni klaro ilang mga ID so ginapabalik na. Sa number 3, Negros Occidental ang mayara na sang 750,000 ka mga estudyante nga naka-enroll sa school year 2023-2024. Base sa August 10, 8:15 nga quick count data nga ginrelease ang DepEd Western Visayas, may 753,929 na ka mga estudyante ang na-enroll para sa bagong nga school year gikan sa nagkalain-lain nga mga divisions sa probinsya lakip na sa Bacolod City. Ang syudad ang mayara sang 141,122 ka mga enrollees. Suno kay Hernani Escolyar, ang DepEd Western Visayas spokesperson, ang datos nagalakip na sa mga nag-enroll sa public ag private schools. Sa muman nga quick count nga datos, may 1,747,108 ang naka-enroll sa bilog nga Western Visayas. 1,506,523 ang yara sa public schools kag 183,862 sa private schools. 2,726 naman ang yara naka-enroll sa mga state universities and colleges. Kung ipanggid sa nagdigad nga tuig suno kay Escolyar, mas nubo ang enrollment turnout subong nga school year. Opisyal naman nga nagbukas ang klase sa mga pampubliko nga eskwelahan. Sa karon, bukas pa man ang mga bulutuan sa pagbaton sang late enrollees. Sa number 2, kahalitan sa mga pananom sa probinsya dala sang mabastog na ulan kag pagbaha ang nagdangat na sa masobra 118 million pesos. Sa report ng Office of the Provincial Agriculturist kay Governor Eugenio Jose Lacson, as of August 29, 118 million pesos 255,553 pesos ang balor sang kahalitan sa pananom sa probinsya. Tugas ang southwest monsoon nga ginpabaskog sang Bagyo Goreng. Mas sobra sa 116 million pesos ang halit sa palay nga kuntani para nasa ani. 12 ka mga banwa kag syudad sa probinsya ang nag-report sang kahalitan sa palay. Masobra sa 3,300 hectares ang nahalitan kag masobra naman sa 2,890 ka mga mangunguma ang apektado. 1.4 million pesos naman ang kahalitan sa fisheries gikan sa duha ka mga local government unit. Sa partial report sa Provincial Veterinary Office kahapon, may 1.1 million pesos ang balor sang kahalitan sa kasapatan gikan sa anom ka mga banwa kag syudad tugas ang malain nga panahon. Nagdangat naman sa 100,334 ang apektado nga mga pumuluyo bangod sa malain nga panahon sa probinsya. 1,949 ka mga pamilya ang nagapabilin sa mga evacuation center kag mas sobra naman sa 2,000 ka mga pamilya ang nag-evacuate kag nagapabilin sa mga evacuation centers. May 59 ka mga balay ang ginreport nga nagkalaguba kundiin 16 diri ang totally destroyed. Ining sandig sa 11 AM nga report sang PDRRMC. Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong adlaw. Naglabot na sa 12,868 ka mga individual ang apektado sa pagbaha sa Bacolod. Gani magadeklara sang state of calamity ang syudad. Yari ang report. Ang Barangay Singkang Airport kag sumag ang kabahin sa 33 tanan ka mga barangay nga labing nga apektado sang pagbaha dala sang ulan. Sanday punong Barangay Rosini Distrito kag Rodney Carmona lunsay nagkumpirmar nga magadeklarar sang state of calamity bangod linibo na sila mga residente ang nagapabilin sa mga evacuation centers. Kaina, nagsapol naman si Mayor Albi Benitez upod sa katapos ng DPWH, City Engineers Office kag DRRMO agud mapatpat ang mga radical measures kasubong sang paggamit sang pumping system kag dredging operations agud masolusyonan ang pagbaha sa syudad. Sa ato nga ginastoryahan is we will put up pumping stations para to pump out water. Just like we're ginasunod na naman ang mga iban nga mga flood control systems. For example, sa Europe, Netherlands is one of the leading flood control programs nga gin-implement nila. So, sundot ang ilang success. Naglabot na sa 12,868 ka mga individual ang apektado sang pagbaha. Gani plano man sa alkalde nga ipaidalom sa state of calamity ang syudad. Amo na ang ato nga plano, ginahulatan na lang ang mga ibang nga barangays sa ila declaration. So minimum 2 na to nagambal sa ato nga ma-declare. Ano ning mga barangay?
Sumag, Singkang, Panukoy. Okay. Basta may mga iban pa kung tawag man na ma-declare mo sila. May masobra sa 162 million pesos ang calamity funds ang syudad, kundiin 30% diri ukon masobra sa 48 million pesos nga quick response fund ang sarang magamit nga ayuda para sa mga nahalitan sang baha. Ilabi na ang mga naguban sang puluyan. Kag sa Good Vibes, kilala siya bilang si Mommy Love bangod sa iya kaalwan kag pagka mabinuligon. Gani bilang pagpasidungog. Si Olivia Yanson ang ginconfirman bilang Doctor of Philosophy and Business Management honoris causa sa University of Negros Occidental Recoletos. Yari ang report. Sa likod sang kadalagan sang Vallacar Transit Incorporated, hindi man matupungan ang bulig na napalabot ni Olivia Villaflores Yanson sa mga komunidad. Upod sa iya nagtaliwan nga bana nga si Ricardo Yanson, founder sang pinakadako nga bus fleet sa Southeast Asia, ginsuguran man nila ang pagpatukod sa mga eskwelahan kag mga pasilidad para mapasanyog ang ekonomiya sa Negros. Bilang nurse kag negosyante, naging dako man ang kontribusyon ni Mommy Love sa patag sang medisina. Linibo naman nga mga kabataan nga may balatian ang napabulong bangod sang iya kaalwan. Gani bilang pagkilala, ginconfer kay Mommy Love ang Doctor of Philosophy in Business Management honoris causa sang University of Negros Occidental Recoletos. To the Yanson family, thank you for your immeasurable contributions to Bacolod and Negros Occidental. And to Olivia Yanson, we celebrate you not only for the honor bestowed upon you today, but for the lives you have touched, the paths you have illuminated, and the legacy you continue to build. Welcome to this momentous occasion. My friends, just very briefly lang, no? Ang honoris causa, isayaon ko, wala ginahatag because may kaya o kung may poder ang isa katao. The honoris causa is given because of the outcomes and manifestation of compassion and leadership. Para kay Mommy Love, ang pagbulig sa mga nagakinahanglan, hindi iya obra sa pagpati nga isa lamang siya sa mga instrumento sang makaako. Ginkalipay niya man ang nabaton nga pagkilala halin sa universidad. Thank you so much sa ginhatag niyo sa akon. You know, thank you, Gid, heartedly. Thank you for this acknowledgement and honor. I will treasure this PhD degree as a testament of my achievements and my legacy to the world. Sa yaman nga speech, gintuad ni Mommy Love ang pagbulig sa mga nahalitan sang pagbaha, pinaagi sa ginaplano nga pagpatukod sa evacuation center upod sa syudad. Especially in this time of flood. Wala ako dire kay ato ko sa Manila, pero duro nagsiling sa akon nga ang flood nag-afektar diri sa Bacolod kay nga iban naanod ang ila mga balay. Ang ilang mga pagkaon naanod man. Di kamo ya siguro ay kamo kabalo, pero ako kabalo ko. I want to build an evacuation center with the help of our Mayor Benitez and wife. Wife, pamati. Ang conferment rights ang itnambungan anday Mayor Albi Benitez kag misis nga si Nikki Benitez, pila pa ka mga opisyales sang Bacolod kag tiglawas sang nagkalain-lain nga mga institusyon. Yaraman ang pamilya kag mga abyan sang pamilya Yanson, yaraman ang mga himata kag mga abyan sang pamilya Yanson, pati na ang mga empleyado sang bus company. Kagumiyad to mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag insakto ang mga impormasyon. Magapadayon kami nga mga pangalagad sa mga Negrosano. Ako si Nico Delfin. Tubtubwas, maayong hapon.